Sa number 2, kadto naman kita sa Bacolod City. Nag-file ang COC sa pagka-mayor sa Bacolod City si incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran. Naging kaupod niya sanday incumbent Councilor Familiaran-Novero nga magpapili sa pagka-vice alkalde kag mga independent nga mga magakandidato sa pagkakonsihal. Sa pagpanguna ni 3rd District Caretaker Stephen Paduano, ginupdan sa pila ka mga punong barangay si incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran nga nag-file ng Certificate of Candidacy sa mayoral race. Dungan ni Familiaran si incumbent Councilor Familiaran-Novero nga magpapili sa pagka-alkalde. Nag-file man sang COC sa pagkakonsihal sa anay Councilor Ann Marie Palermo, Attorney Archie Baribar kag Wilson Gamboa Jr. paagi sa iyang tiglawas. Kopod nila sanday Barangay 34 punong Barangay Chudoro Yulo, Barangay Pahanukoy punong Barangay Yolanda Noble, Barangay Vista Alegre punong Barangay Lindy de Leon, Barangay 32 Kagawad Ernesto Yap Jr., Amlig Tubig Advocate Christian Weber kag youth leader nga si Ken Hilo. Yes, than the other. Ano Vice? I'm a better candidate. London. Better candidate. I know the problems, and I know the solutions. Na-testingan ako ya siyang pag-COVID, wala nanago, nagatubang sang problema, and I think wala siyang problema nga wala siyang solusyon.